Mga kapuso, piso nga provisional fare increase sa PUJ ginatun-an sang LTFRB nga ipatuman bangon sa mataas nga presyo sang gatong. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Barangay Sambag, Haro, Iloilo City. Zen? Jert nagalaom ang mga drivers sang public utility jeepney sa Western Visayas nga magtupa ang piso nga provisional fare increase. Ginatun-an na sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board Central Office ang petisyon sa mga dalago nga transport group sa pungsod. Hingyo sa mga ini ang piso nga provisional fare increase para sa public utility jeepneys. Pati ang mga petisyon nga gin-file sang August 2023 kag March 2025 nga nagaduso sang fare hikes kag adjustments kada succeeding kilometer ang gina-review na sang board. Hunsad to, wala nagsuporta sa kasubo nga petisyon ang Western Visayas Transport Cooperative. Subo nga, pabor na sila in kaso nga mapatuman. Bangod kuno ini sa mataas nga presyo sa produktong petrolyo. Kung i-approve nila, mas binta sa amon. No? Kaya subong magyan mo ang diesel, subong saka panaog. Ligad nga bulan, yung saka sa 5 piso sobra. Ang nubo, 2 centimos lang to, no? Ti subong do perdigid kami. Ang PUJ driver nga si Moises nagalaom nga magtupa ang piso nga saka. Apang kuntani, madugangan pa kuno ini. Okay lang tani kung matuman. Awat pa na sa amon. Ang pila ka commuter hindi komporme sa saka sa plete. Dugang kuno ini nga palasano na ilabi na sa mga estudyante. Budlay daan, subong college ka, yawan ka lang katipid ka, pumasahe mo, kabalon. Tapos masaka pa gid. Suno sa LTFRB 6 may nabaton man sila nga mga petisyon para sa provisional fare increase sa Western Visayas. Ang mga ini ang halin sa mga modernized PUJ kag mga traditional jeepney. May petition na ipadala sa opisina. We will study it and most likely we will endorse it. But may mga programa subong ang gobyerno eh. May incoming naman ng mga libre sakay. So this will literally help ang atong mga operator. Jert sunod sa LTFRB 6 sa tion nga maaprubahan sang Central Office ang dugang nga saka sa pletehan sa mga PUJ. Ila man inigilayon nga ipatuman na agod mabuligan ang mga driver. Jert? Madamo gid nga salamat kapuso Zen Kilantang Sasa.